Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ato ng kapagunan ng mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, isang patay, isang pilason sa katapos ng NPA sa enkwentro batok sa militar kahapon nga adlaw. Lalaki nga tuyo magpalagyo sa one-time big-time checkpoints ang LTO arestado matapos makuha ang shabu. Sa balita nasyonal, piso tugtog isa kagatos nga pesos mahimo makuha nga refund sa kada customer sang Grab. Crackdown para sa mga nagabaligya sang vape nga wala sang business permits ginumpisahan na sang kapulisan. Mayong aga Bacolod, may aga balugamahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Nobyembre 23, tuig 2019. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa ne. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak ng alas 6. Detalya na sa aton mga balita lokal. Isa ang patay, isa man ang pilason sa magkatapos ng New People's Army sa nagluntad ngayong kwantro batok sa Philippine Army sa idalom sa 62nd Infantry Battalion mga alas 4 ang tak na kahapon nga adlaw sa sitio Tambo, Barangay Santol, Banwasang, Binalbagan. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo, ginapatihan yara sa 15 tubtob 20 ka mga NPA ang nainkwentro sang tropa sang militar. Ginahulat pa ni Arevalo ang mga ngalan sa mga napatay kag pilason halin sa kay 62nd Infantry Battalion Commander Lieutenant Colonel Edberto Dacoscos bago nagapadayon pa ang clearing operation sa mga lugar. Dungan pa ni Arevalo, wala naman sa sibilyan nga napektuhan sa sining nga inkwentro. Ginaresto ang 46 anyos nga lalaki matapos tuyo nga nagpalagyo sa one-time big-time checkpoint sa Land Transportation Office ng LTO Bacolod kag kapulisan nga nakuhaan sa isa ka sachet sang ginasuspetsahan shabu. Ang nadakpan amo si Edsel Drilon sang Barangay Zone 3 syudad sang Talisay. Sunod kay Patrolman Kenneth Sevilla nakita niya nga naglikaw si Drilon kag sang pakadto ini sa iya nga nahamtangan, gilayon niya ini nga ginaresto. Sa interview sa Aksyon Radio kay Drilon, ginako sini nga nagagamit siya sang illegal nga droga. Nagpaandam naman si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo sa mga kapitan sa probinsya nga maghalong kag hindi magkumpiyansa matapos ginsulod sa mga armado nga tao ang puluyan ni punong barangay Alri Sambrona sa barangay Zone 2 sa Banwasang Isabela sa tong Nobyembre 20. Sa di na pakilala ang mga katapos sa New People's Army o kon NPA. Nagapati si Arevalo nga nagatimalos ang NPA bangod sa pagdeklarar sa ila sang Isabela nga persona non grata kag ang pagsulod sa mga opisina sa mga militante nga grupo sa siyudad sa Bacolod. Ang suni mas pakakuron pa sa Philippine Army ang ila operasyon sa mga barangay nga posible kadtuan sang mga NPA. Talaga namang bilang alagad ng gobyerno, talagang wala naman silang dapat support sa kundi ang Philippine Army at saka Philippine National Police. Ang importante lang, nag-iingat at magmamasid din sa kanilang paligid at siguraduhin yung mga security precautions na kailangan nilang gawin ay dapat nilang gawin. Si 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo. Magapatigayon sa operasyon ng Philippine Army sa malapit nga may estasyon sang pulis sa probinsya kasunod sang pamahog nga pagsalakay sa marebelde nga hubon. Sunod kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo, hindi dapat magsalig para masiguro nga wala sa may matabo nga pagpangatake. Dugang pa ni Arevalo nagahimo sang tikang ang New People's Army nga makabalos bangod dighado sila sa pagserbe sang search warrant sa ila grupo nga nagpakilala nga legal fronts. Nagapati man si Arevalo nga may angot ini sa ila nagahilapit nga anibersaryo sa bulan sang Disyembre. Una diri, nakabaton sa impormasyon ng Philippine National Police sa probinsya sa plano nga pagpangatake sang NPA. Nadakpan ang ginakabig masupog nga akyat bahay nga nagapangsaka-saka sa mga balay sa barangay Tangob, siyudad sang Bacolod sa tong Huwebes ang gabi, Nobyembre 21. Ginkilala ang manadakpan nga sanday Ian Johnson kag Ricky Salindron matapos ginsaka ang balay ni Manuela Castellano sa Greenfields, Barangay Tangob, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Major Charles Sever, ang hepe sa Police Station 8, nabugtawan ni Castellano ang pagsulod sang kawatan sa iya balay kay napakayo ni sambulig sa kapulisan kag tanod sang Barangay Tangob. Nakuha kay Johnson kag Salindron ang balor 33,000 pesos sang laptop, alahas kag headset. Sunod kay Hiver, si Johnson ang yara sa ila drugs watch list kag target man sa buy-bust operation. Ginachecker pa ni Hiver kung bala may warrant o arrest si Johnson kag Salindron sa Bacolod City Police Office warrant kag subpena section.
Sa gigasing balay, ngayo bulig, nga may ginaligar nga may kawatan sa ila balay. So nag-respond ang tropa nato dito sa pag-abot ng atong tropa. Nagbulig man ang mga pumuluyo o ang barangay tanod sa mga barangay. Kagtigayan nga nadakpan ng suspetsado. Sulod din isa sa balay sang complainant pagi sa paglukso. Si Police Major Charles Sever sa interview ni Aksyon Eric Magbanwa. Ginlabo sang amay ang hubog nga anak sa Purok na Ilan, Barangay Kabyaan, Banwa sa Incandoni, Huwebes sang gabi. Ang biktima ang ginkilala kay Joel Liva Jr. samtang sospetsadong ginkilala naman kay Joel Liva Sr. Tanan pumuluyo sa amo nga lugar. Sunod kay Captain Julius Cesar Colado, ang hepe sang Incandoni PNP, masami nga nag-aaway ang mag-amay kag sang pagpauli sang bata nga hubog nagbaisay sila kag didto na nga ginlabo sang amay. Ang biktima igo sa ulo nga karon ginabulong sa hospital. Kilala ang bata nga masami nagamaoy sa ilang lugar kag ginareklamo man sang pumuluyo. Nagsungka naman ang amay kag ginahulat sang otoridad kung pasakan ini sang kaso sang iyang bata. Ginakabig naman ni BCPO Women and Children's Protection Desk Head Police Lieutenant Arlene Torendon nga closed case na ang kaso nga paghimulo sa isa ka 19 anyos nga dalaga matapos nga napasaka ng kaso nga rape batok sa 19 anyos nga lalaki nga gidaligar naghimulo sa biktima. Suno kay Torendon, positibo sa sexual abuse ang biktima base man sa nagwa nga resulta sa medical examination nga gin-release sa City Health Office. Ginhimo sang suspetsado ang paghimulo sa biktima sa sulod sang iya puloy-an sa tong Miyerkules ang gabi. Duha man ni Torendon, may ginpainom ang suspetsado sa biktima nga nagtugas ang paglingin sang ulo kag nagpalangluya ang ining 19 anyos nga babayi. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:14. Sa mga bukol naman nga tubo sa inyong lawas, sisman na kuntumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi ina magmalignant. Eksperto, ining Santong Laser cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santong nga hindi matubuan sa mga bukol, cyst, kag iban pa nga mga balatian. Santong may alibyo. Mapakal na dun sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medalla Narnais at tubang na sang gate ng Sampaglaong Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangita lang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag ang Sandon kag ma-deliver sa inyo balay paagi sa www.kalusuganyan.ph o kung magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Piso, tubtub 100 ka pesos mahimo makuha nga refund sang kada customer sang Grab. Samtang crackdown para sa mga nagaligya sang vape nga wala sang business permits, ginumpisa na sang kapulisan. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balitang Bayan numero 1. Life extended. Libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na. Sakay na.
Sakay na! Sakay na! Uplan Libre Sakay! Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay! Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Uplan Libre Sakay! Sakay na! Yari ang mga programa ngayon yung bantayan diri sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Kag sa aton nga pagpangape ang Santon Plus Coffee. Kape ini nga himo sa Santon, so kay iban pa nga medicinal herb, may benepisyo sa aton ikang lawas, ma-enjoy mo pa ang aroma sang manamit nga kape. Sa aton nga bad cholesterol, nagatinlo pa sa aton colon na kontinay, likaw kita sa colon cancer. So sa aton may bulong ka pa kang Santon Plus online, ma-deliver sa inyo balay pagi sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka na magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, lasay sa 21 sa detalye na sang mga balita nasyonal. Makakuha sang pisos, tubtob isa ka pesos nga refund ang mga pasahero sang Grab nga nagbook sang biyahe halin Pebrero tubtob Mayo tuig 2019 bilang pagtuman sa mando sa Philippine Competition Commission. Suno kay Grab Philippines President Brian Koo, ang 5.5 milyones pesos nga refund nga ginmando sang PCC ihatag sa 3 ka milyon nga mga pasahero sang Grab.
Duga pa ni Ku, target nila nga ma-release ang refund sa 4-6 ka semana kag pahimuloon man ang mga pasahero antes ang paghatag sang refund. Ginklaro sa Grab Philippines nga hindi overcharging ang rason kung nga ginapabayad sila sang 23.45 milyones pesos sa Philippine Competition Commission o PCC. Sunod kay Grab Philippines President Brian Ku, nagasunod sila sa fair metrics nga ginhatag sang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board apang may mga uncontrollable factors kaangay sang supply sang TNBS, booking demand kag problema sa trapiko nga amo nag-apekto sa ilang handom nga ipabilin ang fare and range levels ng PCC. Ginhimo ni Ko ang pahayag kasunod sang paglapta nga report nga overcharging ang rason kon nga ginapabayad sila sang PCC. Ginumpisa na sa Philippine National Police ang crackdown batok sa mga nagabaligya sang vape nga wala sang business permits. Ini kasunod sang mando nga pag-aresto sa mga nagagamit sang vape sa pampubliko nga lugar bilang pagsunod sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Sunod kay NCRPO Acting Director Brigadier General Davold Sinas, nag-issue sang memorandum si PNP Officer in Charge Lieutenant General Archie Gamboa nga naghatag direktiba sa kapulisan nga magpagig-angot sa mabaligyan nga nagabaligya sang e-cigarette para usisaon kung kumpleto ang mga dokumento sa ila pagbaligya. Ginmando man ni Gamboa nga magpagig-angot ang kapulisan sa mga alkalde para ipatuman ang direktiba kag sa mga city kag municipal councils para sa pagwa sang ordinansa nga nagadumili sa pag-usar sang vape sa mga pampubliko nga mga lugar. Ginkakas na ang duha ka swimming instructors kasunod sang insidente sang pagkalunod sang PMA cadet nga si Mario Telan Jr. sa Nobyembre 8. Sunod kay Navy Captain Cheryl Tindog, ginkakas si Robert Bete, PMA faculty member kag Antonio Catalan nga nagatudlo sang fundamentals of swimming subject para sa mga freshman cadets matapos may nakitaan nga kapabayaan kag ginkakas sa military school bangod sa gross neglect of duty. Magluwas ang dismissal wala man sang kuwaon nga retirement benefits kag hindi na kwalipikado nga mag-uyat sang anuman yung posisyon sa gobyerno si Bete, samtang si Catalan nga isa ka job order employee, otomatiko ang ginkakas sang PMA. Dugang panitindog gina-review pa sang PMA ang penalidad batok sa duha ka classmate ni Telan nga napaslawan sa paghibalo kon bala diin nila uli hinakitaan ang biktima. Sa ibang paraton nga mga balita nasyonal, ginaduso ni Senator Lito Lapid ang hagna nga hatagan sang libre nga insurance coverage ang mga professionals nga mga atleta sa pungsod nga nagatiglawan sa mga international sports competition. Kalakip sa benepisyo ang ginaduso sa insurance coverage ang medical expenses, travel insurance, death benefits kay iban pa nga ihatag libre sa mga atleta nga Pinoy sa individual man o sa team events. Sunod kay Lapid, tuyo sang iya ginaduso nga hagna nga mahatag ang suporta kag pagkilala sa mga atleta nga nagatinguha para magtiglawa sa pungsod sa mga international sports competitions. Masobra 10,000 pa kamataon nagapabilin sa evacuation center sa probinsya sang Cagayan. Sunod sa update sang Cagayan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 10,769 katao ang nagapabilin sa 181 ka evacuation centers. Sunod sa datos, naglambot sa 20 ka munisipalidad ang apektuhan sa pagbaha resulta sang Bagyo Ramon kag Sara. Wala naman sa napilasan sa paglaslas sang sunod-sunod nga bagyo. Gindala naman sa ospital ang 3 ka miyembro sa isa ka pamilya matapos nag-away. Ang ginawayan kung sino ang mapakayo sa ilabalay nga napiktuan sang sunod-sunod nga linog dito sa barangay Nahe, Arakan, probinsya sang Cotabato. Sunod sa kapulisan, nag-away ang amay ang kilala kay Antonio Tabusanes, 68 anyos. Ang bata sini nga si Alex, kay isa pa kasibilyan angot sa pagpakayo lang sa ilang balay. Luyag sang bata nga ipakayo ang balay pero ginpamatukan sang amay sa rason nga siya lang ang makadesisyon kung ano ang dapat nga himuon. Naglala pa ang ilang pagsabtanay, tubtub nga nagkuha sang patalom si Antonio, kaginbuno sa makaduha ka beses sa iya bata, igo sa nalikod nga bahin sa iya sini nga ulo. Nagbalos man si Alex na nagkuha sang armas, kaginluthang ang amay pero naigo naman ang manghod niya nga si Jonally nga tuyo lang kung tani magtambag sa ila. Sa karon parahin pang investigasyon sa kapulisan sa kaso matapos nga magpamilya man lang ang involvado sa among insidente. Sa katapusan nga balita national, ginatagan extension sang Social Security System ang ilang mga miyembro sa Mindanao area
nga naapektuhan sa ang sunod-sunod nga linog para sa pagproseso sa ila contributions kag loan payments. Suno kay SSS President kag Chief Executive Aurora Ignacio, ginaprubahan sa Social Security Commission ang extension tubtob Disyembre 2, 2019 para sa mga SSS members sa syudad sang Davao kag Kidapawan, subong man sa probinsya sang Cotabato kag Davao del Sur. Dugang pa ni Ignacio isa ini sa ila inisyatibo agud mabuligan ang ilang mga miyembro nga naapektuhan sang linog. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:27. Ang mighty C naman ang alkaline nga vitamin C nagaedukar, nagabalanse, nagapabakod sa aton nga immune system. Infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kaiban pa nga mga balatian. Kami maninga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginhatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Kag Sandon, pwede na ma-order online, ma-deliver sa inyo balay, paagi sa www.kalusuganyan.ph o hindi ka rin magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Inyo ipamatiyan ang atong mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition. Upod ka sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabat. Kag Action Boy Dran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko.